sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:06. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Aksyon Hotline. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:07 na sa aton sining pagpangalagad. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Subong nga adlaw maka-aksyon, Martes kita. Yari na sa Abril 6, 2021. Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Action Art tay hupon ini sa Action Brian Morden. Talos nga magpangalagad sa inyo Tub-Tub las 9:15 sa sining nga aga mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Sa gihapon pahanumdom ang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental nagapabilin kita sa Modified General Community Quarantine o kon MGCQ mga kaaksyon. Tanan nga health protocols dapat naton sundon bangod nga ang COVID-19 nagasipa subong. Aksyon Hotline. Diri sa aton sa syudad sa Bacolod kag subong probinsya sang Negros Occidental. So hindi gid magsalig mga kaaksyon, ano? Dapat nga mangin na alerto gid kita angot sining nasambit yang virus nga hasta subong ti away patagya po niya nakatibawas sa padayon nga pag-away sining COVID-19. Aksyon Hotline. Anyways, bukas na nga aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon radiobacolod.com.ph sa web araman kag sa YouTube bisita lang kamo to. Paki-share lang da, paki-like sa para mas maglapta pagid ang aton sining information. Aksyon Hotline. And then ang aton sining text hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sining mga mensahe. Do 2 to 3 liners lang para basahan tama ng halos tanan mga kaaksyon. Aksyon Radio. Ano ba lang mga dalag ko nga balita nga aton tinihatagan sang igtalopangod sining aga. Puwerte nga trahedya dito makaksyon iya sa Taiwan, no? Dito sa Taiwan makaksyon ining isa ka aksidente sang train dito sa diin nagpatay subong sa initial nga ginpagwa nga report nagdangat na sa 51 ang patay mga kaaksyon. Puwerte ito ini natabo makaksyon dito iya sa area sang Taiwan, no? Area sang Taiwan sa diin suno diri sa Manila Economic and Cultural Office o CONMECO, no? Ang ini sila nagapakig-angot na subong didto sa Taiwan agud hibaloon kung may ara bala sa mga Pinoy nga nalakip sa amo iyang nga aksidente. Based iya sa report kinagwa ining nasambit nga train makaksyon nagabiyahe ini kag may ara sang isa ka tunnel nga dira sila nagalabay kiti didto sa ila damo tiya mga maaalagyan nga unique sang sa aton diri and paggwa nila may ara sang isa ka truck nga nabungguan nila sus didto nag-alalawas inila sila sa ila sining alagyan ining mga bagon. Ang resulta mga kaaksyon on the spot gid dead on the spot ang 51 may 156 pa nga nagkalasamaran ang karga sining 8 ka bagon sa train mga kaaksyon 490. Puwerte nga trahedya ini, no? Amo ning pinaka-worst nga tragedy sa ina nga lugar mga kaaksyon kag ang una nga napatay gid nakit-an kag kabahin sining 51 as initials
amo ang ilang sining train engineer mga kaaksyon puwerte. Amo na subong ang ining mga nagkala hospital hindi panipat-od ang ila sining nga kabuhi. Subong man nga adlaw mga kaaksyon nagpasaka sang dagdag o kundugang nga presyo ang petrolyo, ang gasolina diri nagpasaka sang 5 centavos kag ang diesel naman nagpasaka sang 65 centavos ang kada ang gasolina 65, ang diesel 5 sentimos kada litro mga kaaksyon. Mula bantayan ini kada son semana sigurado kita diri masaka na naman ini. Oo, diri kita mag-aksyon sa balita sa COVID-19 kay didto iya sa dato sa ginpagwa karon sang national nagdangat na sa 795,320 na katawo ang nabakunahan as of April 3, no? Amo ni ginpagwa nila kag ang medical frontliners diri nagdangat sa 16,000 ang medical frontliners diri yara sa 765,871. Ang senior citizens ara sa 16,121 kag ang individual may ara sang ginatawag comorbidities may ara sang 13,288. Rason nga nagdangat na sa 795,320 ang nabakunahan batok sa kay COVID-19. Pero dito sa Metro Manila City Matinion makaaksyon padayon gihapon ang hugot kag strikto sa pagtupatuman sang ila sining quarantine na classification because sining padayon nga pagsaka man ni COVID-19. Pero kahapon maayad-ayad ato nga balita kay ang nagligad to nga semana naglambot na tag 15,000 mo, no? Ang isa ka adlaw nga positibo sa COVID-19 pero kahapon nagnubo ini sa 8,000 na gid lamang, no? 8,000 na gid lamang ining si COVID-19 mga kaaksyon didto iya sa Luzon area may pinakadamo 8,355. Kagabi ginapro paabot ko nga may ara sang address to the nation si Presidente Rodrigo Duterte pero action doors daw wala, no? Why kagabi daw linong, no? Daw wala gig ko nakakita anyways basi check ta lang karon ni Wat. Kay gusto ko man lang pamatian kung tani kung anong iya sining makomentar sining padayon nga pag-standby sa pila ka mga Chinese vessels dira sa may Holian Philippine Reef mga kaaksyon nagligad to hambal sa taga China nga ambasador diri sa Pilipinas nagpahuway lang sila sa malain nga panahon tidaw mayo naman panahon taduway naman niya sang kwan way man bagyo may LPA pero hindi man niya sabad. Oo, pero sinigid lamang may ara sang report nga ginaangkon gid, no? Sang China ang nga island mga kaaksyon. Ang DFA naton si Tiniboy Locsin may mga makahang-kahang na nga mga tinaga batok iya sining problema karon dira sa West Philippine Sea. Kag ang si Lorenza naman may mga pitik naman sini Matinion ang pamangkot. Ano ang tikab sang Malacañang angot sini. Amaning balantayan naton ho kay tutukan naton diri ang COVID-19 sa Pilipinas pero ginalipot man kita sang China man sa ginahimo nila sa nasambit nga island sa din nga kon aton gid nga lantawon may ara na sang desisyon dirang tribunal 2016 pa nga ang ina nga lugar ginapanagyahan sang pungsod Pilipinas. Ang ginakulbaan lang naton diri basi mag-intra ang iban nga pungsod bala angot sini tiko ni imo gini padalman daw nubo-nubo ni sakwan or mulo magulang lang jutay iya sa ginatawag naton iyang paglapak sa aton sini nga kinamatarong diri sa pungsod Pilipinas. Sobra-sobra na gid ini. Naway na sila gapati pa kung ano mga dulo desisyon sang korte iya. Importante patihan nilang ila sini kaugalingon dito sa pungsod China. Pero nagalaom kita nga ini mahusgahan kag hindi maglabot sa punto nga basi tugaliwat mag-aksyon palayo lagi daman ning pangamuyoon naton kabay pa may mga diplomat ka mga protesta kita diri diplomatic protest kita diri
nga himuon para malayo matabo ang ginatawag nga World War number 3. Las 8:16 sa aton sini nga pagpangalaga. Diri kita sa probinsya sang Negros Occidental, kag syudad sa Bacolod. Magaistorya kita parti COVID-19 mga kaksyon. Kahapon nga adlaw, ang Negros Occidental may ara sang 67 tanan ka mga panibag-o nga COVID-19 cases. Kagaining 67 puro tanan mga local case ini. Wala di sang LSI, wala sang APOR, wala sa kon anuman nga iban pa, kundi mga local case gid lamang, which is nagapatimaan nga ang COVID-19 local transmission nagatuyok-tuyok diri sa aton sa Negros Occidental. Ang isa sa may pinakadamo karon nga lugar diri sa probinsya amo iya ang syudad sang San Carlos mga kaksyon. Sa diin ang pinaka-latest sa nagligad nga adlaw, wala pa ning kahapon nga report na include, may ara sang 119 tanan ang positibo dito sa ila. Kag sang nagligad nga Domingo, amo tong worst man kay nga masobra 40 nga nagpositibo iya tanan sang San Carlos mga kaksyon. Kabalo naman kitang San Carlos, malapit lang na diri sa aton man sa syudad sa Bacolod, kag mga katupad nga Vanuatu, Calatrava, Tuboso. Ano bala natabo sa syudad sa San Carlos? Ano bala ang nangin protocol nga ginhimo dito kay sa nagligad to di ko magsala ang ila sini alkalde Mayor Rini Gustilo, no? Nagpalayag nga halog-halugon tanang paggamit sang face shield. Pagkatapos ginpakakas na ang barrier sa ila sini nga mga motorsiklo, tricycle bakaksyon sang alkalde, Gustilo, mga kaksyon dito bangod sa nakit-an sang alkalde nga do hindi naman makaproteher gyapon ang ila sini nga mga barrier to sa tricycle nila kay naman ang means of transportation nila didto. Way labot nga tuman kahigko, way limpyo-limpyo, base ara pada si COVID-19, tinagdugang pagid ang problema ginpakakas ato provided nga dapat mag-observe ang ila sini nga mga driver dito sa tricycle kag pedicab sang standard nga health protocol. Madumduman ko tuman naka 1 digit na nislagan mo nga nagpositive sining COVID-19. Pero na-shock kita mga kaksyon sining hitabo karon didto sa syudad sang San Carlos mga kaksyon nga amo ini hinali nga nagsaka ang numero. Ti kabalo kitang ila alkalde ni subong indi ni katulog kung paano ini plastar, pero kabalo kita imanihar gid nila ini. Online sa hotline. Sa aton sining linya, alkalde sa San Carlos, si Mayor Rini Gustilo. Sir, maing aga dira sa imo. Maing aga, bayan. Maing aga sa inyo tanan. Mayor, welcome diri sa Action Radio Bacolod. Mayor, kumusta dira sa San Carlos karon, Mayor? Kahapon na ay 67 na Negros Occidental, pero pila nagdugang diha kahapon, Mayor, sa San Carlos sa COVID-19? Kahapon, base sa nabasa ko kahapon, nagdugang kita 21 sa positive. Okay. So, 119 plus 21, Mayor. Amo na siya, mga 140 na. Yes, mga 140 sa yesterday. So, 140, Mayor, pila ang, may manakay figure dira kung pila ang local case, ani? Why ko gid na po majority sini sa local transmission na ni. Anong nahitabo, Mayor? Nga ang nag-abo kay, kung ma-remember nimo, nag-interview ko nimo last month siguro ato or February pa to. Burag naan na mo sa single digit ato, Mayor, ano, sa mga positive diha or 2 digits man, pero nubo na jud kaayo. Kalitra maning saka, Mayor, no? Unsay nahitabo, Mayor? Kundi kita nagdigwa na kita, no? Nagdigwa kita. Tapos plus may direktiba paggaling sa DILG itong resolution nila sa 101, if you could recall that. Yes, Mayor. Ang resolution 101, kundi pagpasulod nga why na quarantine ang masulod dire, no? But still, natabo, may nagsulod dire ang iban, like Negros Oriental, wala na sila gastrikto. Ang gasulod halin sa Cebu, dito nagagi sa Negros Oriental, kaso nagtabok sa border, nagsulod.
ang iban ni mga positive. Mhm. Na-monitor man namon, may halin man sa Manila, Makati, nakasulod dire, na-monitor man namon, the whole family, positive man. Uy. So, nag-contact trace kita, nag-contact trace, sige ang contact tracing, kundi may mga local transmission na. Mhm. So, may natabuan na pod nga taga San Carlos man nga member sa choir. Mm. Choir ni sila, member sa choir nga nagtabok to kuno sa Manapla. Aha. So, nagtabok sa Manapla, pagbalik, nagpaswab, nagpositive. So, gi-contact trace naton. Mhm. So, ini nagtabok sa Manapla, ang analysis ang aton nga doktor, why ni nila makuha sa Manapla, kundi before they left San Carlos, positive na ni sila nga daan. Mhm. Okay. So, ang nalatabos ini, gisigihay contact trace sa kuan na, ang direct contact, gason ginaswaba naton, pag-swab, na-quarantine, so while waiting for the result, damo nagali nag-positive. Mhm. Okay. So as of the yesterday and today, Mayor, kumusta ni ang mga nagpositive na mga severe ani na ay naadyod sa hospital? Ang uban na ba sa isolation facility or quarantine facility, Mayor? May nabalaan ko nga ara sa hospital, sa private hospital, nagpa-admit. Malaban sini ara lang sa aton nga isolation because asymptomatic sila, nagwala man ginabatsyag. Mhm. So sa sining nga hitabo, Mayor, 140 cases na unsa ka alarm karon ang San Carlos City kung COVID-19 ang paghahambalan, Mayor? Sa subong man lang, ang pamangkot lang ko sa doktor, mas sila ang nakabalo, is number one is we will just keep on isolating the positive Aha. through contact tracing, sigihon ang contact tracing, pag may positive swabbing, sigihon ang swabbing, pag may positive, i-isolate anyway, baswa maximize na lang kag ma-isolate ang mga positive, manubo malang gini ang kaso nga manubo. Mhm. Okay, ang gin-mention mo kay na Mayor nga from Cebu province, ano? Kwan eroplano ni or didto ni sa Escalante ning Agi, Mayor? Eroplano ni sila, halin sa Manila, Makati. Okay. Oo. Kay wala pa jud man ni Abridra, Mayor, ang Toledo, San Carlos na port, ano? Gabriel man kita dire, pero Essential. gina-require taman yapon sila, number one, magsulod sila RT-PCR test result, negative result. Number two, kung hindi sila kasarang mag-RT-PCR, masign na sila waiver nga voluntarily magpa-swab sila kag magpa-quarantine. So those disapprove of our policy, dito nagagi sa Oriental. Okay, so dito sa Oriental to San Carlos din. So karon, Mayor, atong ni Agi naka-interview kanimo nga gipakakas nimo ato mga barrier sa tricycle king uban dito. Nakita nyo brag wala na trapuhan basig ni stay pa jud si COVID-19 unsay virus dira o COVID-19. Karon, Mayor, sa mo nga hitabo unsay imong balak, Mayor, ibalik to or the same nang gihapon? Dili lang na mo ibalik, no, kay basig kabalo ka naman, wala mas gadamo siguro ang kagaw nga ara sa barrier kay wala ginatinloan, no. So the most important ang amon lang is nagpagawa na ko iyo, dapat ang tricycle driver hindi magpasakay kung wala face shield, face mask ang ila pasahero. Once magpasakay sila kag madakpan, automatically we will cancel the franchise. So na dapat natay dira kwan, Mayor, kina task force ba nga na pangsaway ra jud ang obra nila, Mayor, sa San Carlos kay moingon kitag 140 kinabang mao ni pinakataas karon, Mayor? Mao ni pinakataas or napagid tong ni Agi? Uni pinakataas karon.
So, Last time nakaabot man ta 100 plus pero nag-down dahil nga nag-down. Ini gasaka pa nga gasaka. So amo lang ginabantayan namon daily ang pagsaka kag ang pag monitor naton sa atong contact tracer nga gisigi-sige yun hindi gid pagkontakton kag maniguro gid sila through contact tracing gina-contact trace nila ang tao nga wala aga butig-butig sa aton. Medyo na delikado dira, Mayor, no? Okay, so Mayor, ang kuan, unsay pinakamataas sa last year, Mayor? Sulito na to, amo ni pinakataas 140, Mayor, no? Today? 140 siguro last time nakabot man tayo more than 100 but not 140. More than less than 120 siguro. Okay, so unsaon na to ni karon, Mayor? Ma-manage ba okay ra jud ang sitwasyon San Carlos, Mayor, so far? So far ang lantaw namon it is manageable. Pero kung hindi na gid bagsige gyapon ang trending saka amo na siguro malas na gid ang San Carlos kag we will be requesting for ECQ. Okay, so na kay plano. Or GCQ or siguro kung may ayuda i-lockdown ko na lang siguro San Carlos. Paano yung mga plans nimo today, Mayor? Pero i-check pa nimo kung mudugang pa jud sa kabrog maanay plano nimo. Ang plano is ma-lockdown kita depende kung diin gid ang kwan, no? Diin gid like kagahapon, no? The plan was to lock down Barangay Guadalupe proper. So I had a dialogue with the barangay officials, kaga mga barangay tanod, mga BHW naton, dapat they will do their part, buligan nila ang local government. So, maayo man ang dialogue namon. In fact, ang barangay nag-prepare na sila ng ayuda para those na naka-home quarantine. Okay. So, they constantly monitored those who are sa home quarantine, kag those who were found to be positive of the virus, ginabuligan nila kag ma-extract ang positive kag masaylo sa isolation facility naton. May pila ka barangay dala karon, Mayor, nga na-portion nga gi-lockdown, Mayor? Dulodaghan na? Wala kita gina-lockdown subong. Ang atong constant monitoring lang gid ang gusto na kon matabo sa barangay official. Okay. So kung naay mga bisita gihapon, Mayor, nga mo anha dira sa San Carlos City, safe ra gihapon ang sitwasyon nato kay na contact trace naman sila, Mayor, kag welcome jud gihapon sila, no? Yeah, welcome naman gihapon sila dire, but dapat kumpleto sila. Ara sila face shield, ara sila face mask, always prepared sila sa niyang hygiene naton, importante, sige sila dala alcohol. Okay. Na kay plan, Mayor, nga mo hangyo dito sa dire sa governor's office mismo or sa region ang stricto nga pag-abot dira sa San Carlos sa mga LSIs naton or mga uban pang mga travelers? As of yesterday, nabasa namon through Facebook, nagpagwa na sa province nga gin-aprobahan na ang request ni Governor nga may moratorium kita pagpasulod sa mga LSI dire sa ato, no? So that is a good move on the part of the IATF for approving the request of the Governor. At least ginawa naman kami. Okay, mara jud tong wala pag-swab ba mo to diretso puli amo tong dahilan bisan sa diin na lang amo man na ang reklamo gid, Mayor mo, no? Isa na sa kwan, isa na sa factor na paglakta sa positive virus dire. Sigurado ko, Mayor, na mga taga San Carlos ini naminaw aning orasa nga niapod diri sa Bacolod or asa dapita sa Negros Occidental. Unsay imong panugyan nila, Mayor? Apelasyon na naminaw aning orasa, Mayor. Go ahead. Una sa tanan, damo salamat ba yan sa higayon nga gihatag nimo nako. Siguro ang ako man lang panawagan, let us always be careful, follow the health protocols. Kag hindi lang ta makumpiyansa anay, base sa tantong kumpiyansa, way takabalo, nag-positive ka na. So, just follow the health protocols. Amo man lang ng aton na panawagan.
With that, Mayor Rene Gustilo, sir, madamo nga salamat. Good morning and mabuhay ka, sir. God bless. Nandamo salamat, Brian. Good morning sa inyo tanan. Yes, Mayor. Action Hotline. Okay, pinakataas subong. Since nga nag-start ining si COVID-19, 140, no? Grabe, no? Though hindi mo galing kita mo ni mga rasunes, and then the alkalde may rasang plano, if in case ginman nga magsaka pag ini, basi magpatigayon sa sang general community quarantine or may mga closure sa mga borders posible ng checking. Abi? Or ECQ or anong pinaka the best nga himuon dito sa syudad sang San Carlos, Makaksyon bangod sining grabe nga pagsaka ni COVID-19 pinamilya ho. Local case tanan among pinakadamo man dito ho. Tiya mo ginidaw basta pinabayan. Ari gining mga plano nga mga tag 1 week iyang moratorium, mga pila ka days nga wala sang amo sini, way sang amo sina. Dapat kini guri mo on taning until when na lang mo, no? Untaton lang kung ano nga mga precautions kung naghagan-haga na gid hindi kay tagaan ta time frame abi. Nagaliwat-liwat kita, no? Amo ni nga sitwasyon batyaga naton bangod sining wala untat yang linibot-libot naton. So wakabay pa no nga masagang ta ini pagi ya sa pag-guidance sa aton sang gobyerno, kita mismo nga tao mga disiplinahon tang kaugalingon. Tapos ang pinaka the best ngimoon nato may nasang iban kay bisan ano nga palak-palak sa aton sini nga public officials pero kita nagapadungol kita hindi gyapon ma-materialize ining handom ta nga mag-end up ining si COVID-19 or mahagan-hagan ay may panubo ang numero abi sang kaso. Dapat mangin kwan kita, kooperar kita, mangin mag-cooperate kita o ano man ang mga plano sang gobyerno ta hindi kay kung may ara gin man da sang way nagapati abi sa COVID-19, kooperar lang gyapon kita. Oo, may managani kay may kaugalingon kay mga pagpati, no? Mapati ka man kun sa hindi, sundon tang gusto palabot sa gobyerno sa aton para at least kita tanan bla later on baliktas normal. Oo, sa nambal naton mga kaksyon nga dito sa iban nga pungsod, nagamat-amat na sila back to normal. Kita diriya nagaamat-amat sa back to square one. Ay, nano nga sitwasyon. Las 8:33 na sa aton sini nga pangpangalagad. Karon dugay-dugay, pagbalik naton check taman ang sitwasyon diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon. Kay diri kahapon masobra man 30 ang positibo kag 35 sa 35, 34 diri ang local case. Naano nga sitwasyon ni man? Las 8:33 pagbalik naton karon dugay-dugay. Action Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Dr. Pino. Good morning kay Sir Bia Jonathan. Thank you again. Alex Montesa, Feli Morales Cuelo Aliza. Salamat gid no. Ana May Gonzales Alisen, salamat man. April Banaa, good morning Sir Brian, watching live from Makati City. Keep safe and God bless. Milail Oligo, morning Action Bri. Sa Action Art, Action Bri niya. Sa voice wala katulad kahumok nga tingog, please tamyaw. Inday Vanessa Mayo sa Minnesota, USA, halin kay Milail Oligo. Alex Montesa, sir, good morning. Monitor lang anay anon ti pull over. Jonery Pacheco. Good morning Sir Bry, patamyaw lang family Pacheco kag Hilado Casilo, watching from Bragi Tab. Araman si Christine Minies Villalubos, naga-monitor sa Barangay Pandanon. Araman si Milal Oligo. Okay, thank you. Eleanor Guro, salamat gid. Palihog lang ko Sir Bry, great kanday Ma'am Vanessa Mayo, Ma'am Kelly Jelly, from Ma'am Leda Zamora, Yamagishi, madamo gid nga salamat. Fernie Espanyola, good morning Sir Bry, naga-monitor lang ako diri sa Barangay Lukutan, Cabancalan City. Athia Kim Iriman Araman, Virgo September, thank you gid. Minda Lialto, salamat. Yuditorta de la Peña, Action Bry, morning, may aga, ari lang kami diri ni Lola Turinga, nagaupod sa program. Salamat gid. Thank you gid. Araman si Noel Hichanova. Good morning, Action Bry, always watching, listening from Bacolod City. Stay safe always. Alex Montesa, wala pa sila kabalo sa mga Pinoy sa natabo sa Battle of Yuldong during Korean War.
Sir Bry, amo na ang pagkaswapang sang best friend ni Mang Kanor Komunista nga ang utok dabatok sang pulbura. John Reeve Cruzata. Good morning, Sir Bry, watching live from Thailand, punta Thai. Thailand man ako man. From Thaigli, punta Thai. Lilia Taton, Araman, monitor lang sila ko na. Stay safe, God bless. Vicente Escobar, good morning, Sumbray. Tamyaw ko lang sila ni Villar Mori, Raymond Monzons. Kag Sir Raymark, more power sa imo program, taga Magalion. Riaglo Ornaldi BJ, good morning, Sumbrayan, watching from Hong Kong. Yudi Torta, palihog Sumbray, more din, Tamyaw, Pamilya de la Peña, sa barangay Enclaro, kag Pamilya Quezon. Hacienda Santa Teresa Pocatod Binalbagan, madamo gid nga salamat. Kennedy Pastidio, salamat. Guillermo Clarito Aksombray, good morning. Patamyaw mga abyan ko kanday boy Miguel Briliano kag Fred Madrid sa Mabini Coral Barangay 30. Inday Plaza Araman. Ay. Herman o Kingko maing aga taraga Barangay Tapi Kabankalan. Nagamonitor man sa Lodares, Gabituga, Katigi, Serapio, Trinidad, Estribilio, Lintihas, Nabor, Mogar, Rojo, Estrelianes, Pactes, Clarito, Dalana, Dira, Pamilya, Himungala, kag Sotumel, sang Barangay Buena Vista, Gibong, Pontevedra. Baryoga Ray, good morning, Action Bry. Watching live from Barangay Pandanon, DSB. Kag tamyaw ko lang papang Reynaldo nga 64th birthday niya. Subong happy birthday. Sinencia Araman, okay, Elvira Pada, Jocelyn Libon Dispoho, Susan Ganancial Agapito. Palihog na lang ko Pamilya Ramirez sa Barangay Granada, Alangilan, kag Pamilya Chongko, Montesa, sang Gardenville Homesite, salamat. Grace Mustre Araman, Dines Habas, do nagmato-mato naman lang sila da kon pila kabilog mag-positive everyday. Alma Agravante Sabater, Fernando Lumbre, Lilihog Tamyaw, Barangay Mambulak, Bobby Buhorario, Vilma Panerio Boladaco, nagamonitor sa Mateo Rizal. Vanessa Mayo, nagamonitor man, Action Brand more din, niya only once a month na lang ang swab test. Sus daw kanami na di sa Minnesota. Okay. Philly Morales, Cuelo Aliza. Kung halin Iloilo Pamacolod, okay lang. Joel Madalugdog, okay lang na siya. Kelly Jelly again, salamat sa mga stars. Marco Salibio, Aksombray, lihog ko, great sang pamilya Salibio sang Sitio Halandone, Hinigaran, thanks gid Aksombray. Okak Palkutan Bebe sa Manila. Greg Hostiniani Puertas, good morning Sombrayan, happy greetings to family Puertas. Hostiniani, Villarosa, Tugle sa Barangay Sumag kag Barangay Murcia. Sumag kag Barangay Murcia or sa Banwasang Murcia. Barangay Minuyan, Murcia. Monitor Quezon City, God bless. Okay, sige. Joel Madalugdog, kung halin Iloilo pa binabagan, wala quarantine, thanks Saxon. Wala. Marisa Ganal, Tamya ko family Villanueva, may aga Purok Lumboy, Uringaw, Kabankalan. Wasio Upi, I'm proud to say I'm among the people negosyoning iya. Okay, sige. Relax lang ko for a while. Dira lang ka mo, pagbalik naton, madamo pagkita sang balita, and then paki-share lang ha, sa aton sa program. Last 8:39.
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon.
Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko? Pabalik sa aton sa ring pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:50 na. Maing aga lang kay Rosalina Arellano Espadera. Salamat gid sa pag-monitor. And nag-monitor man ang iba naton nga mga utod sa ni Matinyon. Salamat gid sa pag-monitor sa mga dira sa barangay Sumag. Las 8:50 kagabi mga kaksyon gin-report gin-report sang DOH Region 6 ngang syudad sang Bacolod may aras sang 35 kamariparibago na naman nga COVID-19 nga kaso mga kaksyon. 34 gidring local case sa kadamuon mga kaksyon ti ini gina contact trace na ni sa Sinimat Tinion kung sa diin ni sila paano kaga nga nga nag-inamos ni. May moratorium sini nga mga sinimana halin sa iban nga lugar padulong diri sa aton kabay pa nga makabulig ini. Actually sa bugos ni nga Western Visayas nga untat anay ang pag-abot diri sa mga utod naton nga nagapala uli labi na gid gikan sa mga lugar nga high risk sa Sinimat Tinion. Ang Bacolod isa lang sa may ginatawag naton naglabot kita sa 0-0 sa nagligad nga binulan. Krapor tinatong yuhom naton kag medyo nakarelax kita ang aton sini nga mga public officials and kita mismo nga pumuluyo. Pero amo na hinali man nga nagsaka halos dungan-dungan sa probinsya sang Negros Occidental. Ang nagdamo diri sa aton dira sa New Government Center, kay may arasan 24 nga nagkala positibo
In fact, ang City Engineer's Office nag-require ganiho nga kon magsulod kada nga empleyado, kung way ka swab result dira nga negative ka, hindi ka lang ani magsulod. Kagin advice man sa mga officials dira sa kada departamento kung paano nila i-adjust ang pila ka porsyento nga trabaho, work from home or distancing dira sa sulod sa ila sining department abi to avoid sa pag laton-laton pagida sining COVID-19 mga kaksyon. May ara kita sa Casido, may ara sa pila ka mga komunidad diri sa syudad sa Bacolod. Now, ano lang pinaka-update subong, no? Diri sa aton sa syudad sa Bacolod mga kaksyon. Kumustahon taabi ang EOC kon ara tabla sa ano nga normal, ano nga sitwasyon kita abnormal ang syudad sa Bacolod. Ano bala ang ginahimo subong, no? Diri sa syudad sa Bacolod. Although nga ti sulit-sulit na malang ini mo, no? Sulit-sulit na malang ini moratorium, paghangyo nga i-swab test, i-quarantine, meron na lang. Why na sang iban pang ginahimo amo lang ni? Galing ginadula ini siya kung maghagan-hagan ti pagbalik naman saka balik naman kita sa sala-sala. Werte nga sitwasyon tanong mo na nga daw we don't know kung hasta san o kita nga mag-inamo sini mga kaksyon, no? May mga agoniya pa ding iban nga mga barangay ti hindi ka trabaho, way isang ayuda, way isang kung ano nga sitwasyon. May ara sang mismo gani sa Dr. Chris Sorongon nag-positibo sa COVID-19. So, hindi ni malahog-lahugan mga kaksyon, ano? Online sa hotline. Online Sa aton sining linya mga kaksyon, ang EOC Chairman, si Administrator M. Ang. Ma'am, good morning. Morning, Action Brian, mayong aga sa tanan. Salamat naman ma'am. Maki-update lang kami ma'am. Kumusta ang syudad sa Bacolod? Last night, mera kita 35 na naman, ang 34 amoning local case. Kumusta ang Bacolod ma'am? Nadugagan pagid ma'am. Well, amo na siya subong ang aton more or less levels ang cases. Nagadalagan kita ga-average kita mga 27 to 28 cases per day. So as of tonight ma'am, mapila na ma'am ang total case gid sa Bacolod ma'am? Ang aton subong active cases malapit na 300. Okay. Amo nang aton nga mga active cases, and for the month of April, medyo mataas-taas na first 5 days pa lang kita. Okay. So, initanan sila, ma'am, mostly diri local case, ma'am, no? Ang pinakadamo, ma'am, no? Yes, mostly local transmission na mga close contacts, mga comorbidities naton. Okay. So, parang iban din, ma'am, ara naman ni ang halos nga nag-positive, ara naman sa quarantine facility. Ang iban, yes, oo. Either ara sila sa hospital or sa quarantine, sa aton isolation facilities. Pero ang hospital ta subong ma'am hindi pa man niya naka-alarma abi sa kadamuon sang 300 plus nga positive abi ma'am. Ang aton subong mga hospitals may ara na gid kabudlayan, gamay budlayan na mag-refer ang aton one hospital command. Kag gaamat-amat may iban nga mga hospitals kita nga problema man ilang staff, no, ilang manpower, kag personnel. So ang healthcare workers naton amo na nga pasakuan gid naton ang vaccination para nga matapos naton tanan nga healthcare workers ang bakuna para nga hindi man sila magkalamasakit kay ang may duwa kita ka hospital nga medyo may ara sila mga nurses, doctors nga naga-positive. Oy, grabe ano. Ining 300 ma'am, ano ma'am, di ko na ma-remember. Abi, amo ning pinakataas since nag-start si COVID or mas may nagtaas pagid sa nagligad ma'am? 298, hindi ni siya pinakataas, pero pinakataas inaton so far in pila na ka months. Yes. Sa nagligad, naglabot na ni siya 24 Action Bright, kung subong 298. Kag madugangan pag inasupong nga adlaw, malabot na gid 300 ang aton active cases. Pero sa nagligad lang daw mga last month, nag-report kita 24 na lang aton active cases. Gani, no? Do nakibot kita, no? May ara kita ma'am ginahimo subong kiti sa nagligad to, report ang NGC may 24,
may mga casino na kita, may kung ano-ano nilang. May mga surveillance testing kita, ma'am, ginahimo everyday na, ma'am, na labi na gid sa mga lugar nga daw most affected gid siya. Yes, ongoing ang aton surveillance testing kag ang testing sa mga close contact. Oho. Pero ti ma-manage pa man, ma'am, why gid subong, ma'am, anong sitwasyon naton sa Bacolod? Ma-manage pa man, but hindi ta na mapaktan. Actually, Bri, any given time, pwede na siya, it can go out of hand. That's why we are being proactive. Ginatingwaan tagid nga ang mga sectors, kag ang mga pwede naton makontrol nga factors, ginakontrol nato. Nakitaan tabi ang rason sa pag-surge, damo man nga factors mo, pero ang isa sa ila, ang mga super spreader activities, kag events, mga mass gatherings. So, muna nga ton ginatingwaan nga kung tani, ma-minimize naton, ma-regulate, amo nang rason nga sa holidays, ginpasira ni Mayor Bing ang mga resorts kay para nga malimit ang pagtipon sa mga tao. So kabay pa nga nakabulig ito ka City Ad, ano? Oh yes, definitely nakabuligid. Amo nang ginatawag, bisan sa diin nga lugar, Action Bri, may mga ginatawag na holiday surge. Na pagkatapos ng mga holidays, or kung ang mga tao wala may tiyempo nga magwa, kalabanan dara gigasaka ang mga cases. So na-anticipate na kag hopefully nakabuligid man, dako na siya nga buligid. Ang NGC muna tiambal ni Mayor to kahapon padayon nga i-close down lang siya anay. Ano pa gid ang ibang nga lugar di ma'am nga naka-contribute abibi ma'am sining local case aside from NGC kay so far NGC Punta Taytay mga beaches nato na mo na pirming ginatipunan gid mo. Yeah, actually, Action Bri, i-correct ko lang to wala naton gina-close ang NGC. Yeah, ground lang. Alternative work arrangement subong ang mga opisina, especially ang offices nga apektado, no, may mga office kita like ang city engineers, medyo madamo-damo sila ang nag-positive. Gintanan nila nga mga empleyado gin-test naton. At the same time, ang mga offices nga iban para hindi na magdamo ang aton transmissions kag infection, ginpabutangan naga-alternative work arrangement kita. So ginlimit sa ang capacity sang mga empleyado nga naga-report face to face sa opisina, gin-reduce naton significantly. Ang namin ko to ma'am, ang ground dira nga ginpadayon ni Mayor nga i-close lang gin anay, no? Mas mayo. Yes. Yes. So magluwas ang NGC ground dira ma'am sa Punta Taytay. Ano pagid abi may mga places pa ta diri mga ginatipunan. Guro mas gathering na gid man guro ang inablang mga sekreto amo ni gurong problema ta ma'am no? Yes, pero inatanan ginapabuligan ta sa aton mga barangays para ma-identify kag like I said, gina-regulate naton ang mga pagtipon sa mga tao. Ang isa pagid Action Bri is of course isa ka common source of infection ang public transport. So karon subong nga adlaw may meeting kita sa mga public transport, Mayor Bing, si Vice Mayor kag ang aton nga EOC mag-meet sa mga leader sa mga transport groups. Kahapon si kinagamuno nagin man kita sa transport si Sir Jigo Malakad sang Undok nagpangabay ma'am sa task force disiplina kati sa wayon man ang mga driver nga way naka-face shield. Guro ti daw maginamo sini dapat si driver among may responsibilidad sa mga pasahero man guro ma'am no? Yes. Okay. Yeah, that's right. Kagti amo na gani nga ma-meet kita sa mga leader sa mga asosasyon para nga ang ila mga miyembro again ma-review naton ang health protocols kag ang iban pagid nga mga guidelines kag ang ila nga mga leaders ni ma-remind ang mga miyembro sa mga asosasyon. Nagaduda abi si Malakad nga inang basang iban dabla nagapinisaway hindi man miyembro sang tatlo kadalagko nga grupo di sang transport sector bala ma'am how? Yeah, pero kung ang aton nga mga pasahero man mismo, ang aton mga pumuluyo, mabulig pagid monitor, mas mayo pagid kag kung nagabulig man saway.
Tuod man no, galing kung isang pasahero naton nga do kabudlay gid magbitbit sang face mask kag face shield nga ina. Doon din ko maintindihan. Yeah, pero action bray, hindi taman di mabutangan tao nga magmonitor That's sa why. kada jeep, kag sa kada area, kag sa kada corner sang bilog nga bakolod. That's why we need the help kinanglan tagid ang bulig sang tanan, Aha. sang aton mga barangay, kag sang aton mismo pumuluyo nga bululigan tanitanan. Okay nga, ton mga barangay din, may mga terminal, manada sila. Guro may mga barangay tano dato remind sa mga utod na ton, pinaka the best. Guro buligay na lang yung tanima, mo na lang yung pinakagwapo, gini monta. Yes, definitely. Kay kung hindi tani pagbululigan, kag kung hindi man lang kita magkooperar, ti kinanglan mapreparar na lang kita sa mas malaba nga lockdown. Oh, aha. Kag inatanan niya mas dako na gid na ang apektado na gid na ang tanan kung matabo ina. We are trying to regulate ang mga bagay nga makontrol naton subong. Aha. Kay para nga ma-avoid tani naton nga magbalik kita sa ECQ pareho sa Metro Manila. Gina-avoid naton nga magsaka ang aton community quarantine status. Pero kung ang aton mga pumuluyo hindi mag-cooperate, pareho sila may mga sektor nga hindi mag-cooperate, kag magsinaka ang cases naton tanan ta magpreparar ng longer ang lockdowns kung magsaka gid ang cases. Aha. So meaning subong gali ma'am ara na gid man sa huna-huna ninyo if in case gid man nga magdugang pagid abi palayo lang ang ini mga posible nga mag-idog kita for GCQ or ECQ ma'am. Dami ara na gid man. Ang posibilidad ara na pirmi action break kay hindi ta na makontrol kung in kaso nga magsaka gid ang cases, the only way will be idugangan ang restrictions. Kag the only way to do it is pasakaon ang community quarantine status. So, ang posibilidad ara ginada hindi ta na makontrol kay ang mga datos kag mga kaso sang COVID hindi ta man na matago, hindi ta man ma-manipulate, kag hindi ta na mapunggan kung in kaso magdamo ang mga kaso. Aha. Ang himuon sang gobyerno, ang himuon sa aton local kag national government is really to contain, i-control ang pagdamo pagid para nga ang aton nga mga healthcare systems mabuligan, hindi sila ma-overwhelm, ang mga tao nga magmasakit, may kantuan sila, maatipanan sila. So, ang ginahimo sila is to control paagi sa community quarantine status. So nga, kung ginambal, kung hindi kita gusto nga magsaka pagid ang mga kaso, hindi kita gusto nga saka ang aton community quarantine status, kinahanglan mag-cooperate sa tanan. Yes. Sundon ta ang health protocols para hindi na madugangan ang mga cases. Aha, mayo ginawa mga pag-remind subong sa ila. Ma'am, mga mustala kami kay Dr. Chris Sorongon. Kumusta sa tiniyon, ma'am? Well, ara pa siya sa hospital, nag-recuperate, kag ang iya nga mga, siyempre, ang close contact siya, iya kabataan nag-positive man, although asymptomatic man sila, but we are praying for his recovery kasi iya nga family man, of course. He is doing well. He is being attended to by a team of doctors, pero okay na siya subong. In fact, ga-intra siya gani, gyapon is working from his hospital bed. Ang tanan nga mga virtual meetings namon ara man siya gyapon. Sa sinisa inyo nga office, di ma'am, so far, why ba siya may nalaknan abidra, ma'am, so far? Sa EOC, duwa man lang ang nag-positive action, Bri. When ito nadugaan, no? Immediately, gin-test naton ang tanan nga ara na nag-report sa EOC every day. So far, wala naman siyang may nagdugang. Aha. Kahapon, ma'am, sa ginpagwa nga 34, may nagdugang sa NGC, ma'am? Sa kahapon, may 3. Kay originally 19 na okay. May nagdugang 3, so total 32 tanan ang sa NGC. So far, this is the highest sa number of cases sa aton sa government center. Aha, so grabe. Nag-arrange kita nga i-reduce ang numbers ng empleyado nga nag-report sa NGC kag ang mga opisina nga nag-provide ng vital services kag sa mga importante nga mga kinanglanon sang aton mga pumuluyo, may mga offices gidya nga hindi pwede naton nga wala sang may nag-report. Sige gyapon niya ang so wala na hamper ang services
pero nag-reduce lang kita sa mga tao. Aha. Mamang imo panugyan liwat sa Bacolod noon nga naga-monitor subong, medyo nakuratan ko to sang nakulbaan ko to sang basi magsakang status sang quarantine ta at least this Yeah. morning. Yeah, because kumparar sa last month nga nag-average lang kita 2 cases per day. Subong the first 5 days sang Abril, nag-average na kita 28 cases. Medyo kadako kayo sang diferensya. Grabe, no? Between 2 and 28 per day, dako-dako na sang diferensya. Hindi kita gusto nga it will go out of hand kung hindi na naton makontrol nga mag-free fall kita kag magdamo gid ang cases. Kay limitado lang ang aton mga hospital diri sa Bacolod ang mabudlayan kita. So ang aton kinanglan i-remind ta lang kung galingon ta kung ano ang pwede ta nga himuon to protect ourselves kag i-protect naton ang aton mga members ang aton pamilya kag aton mga kaupdanan sa trabaho. And the only way to do it really is minimum health protocols gyapon. Paliwat-liwat nakita ni Action Bri. Yes. But that's the only thing na pwede naton mahimo subong. Kaya wala pa man kita bakuna para sa tanan. Health workers pa man lang subong ginabakunahan ta. So, while wala pa kita vaccines, ang aton only line of defense, amo ning aton nga face mask, ang physical distancing, kag ang frequent hand washing. Simple kaayo, pero kung di ta pagsundon, posible nga madamo gid ang aton nga cases. So it's all up to us. May mga bagay nga pwede naton makontrol pareho sa mga super spreader events kag activities, ang mga pagtipon-tipon, pwede naton na mapaiway anay, pwede naton ma-postpone or pwede naton himuon nga virtual anay ang mga pagtipon-tipon para mapaiway naton ang pagdugang sa mga COVID infections diri sa Bacolod. Bululigan tanitanan, makaya taman lang ni. Aha. Sige. With that, ma'am, marabang giga salamat. Good morning. Mabuhay ka, ma'am. God bless, ma'am, sa aton. Thank you, man. Thank you, Action Bright. Yes, ma'am. Action Hotline. Chairman sang EOC and City Administrator M. Ang aton sini na interview bago gid lamang mga kaksyon. Action Hotline. Kaya mo na kakululbaan to, no? Sang ginmention niya kon magapadayon ining pagsaka sang numero ni COVID-19 diri sa Bacolod, subong nagahamboy kita sa 300. Diba, sibla mapilitan ang mga public officials na to, labi na gid ang IETF, ang chairman dira, si Mayor Bing, ang taga-EOC to recommend nga magbalik kita anay for the meantime sa GCQ or ECQ, bo hindi man, palayo man. Action Hotline. Oo, hindi man kay naga-amat-amat na kita bangon sa aton sini nga sitwasyon kon ekonomiya ang pagahambalan. So please lang paki-cooperate lang ay, no? Amo lang ayo naton mag-cooperar man kita, pero at least hindi man kita problema sa pila ka adlaw. Once nga maghambal ang aton sini gobyerno nga GCQ kita, amo ni anayo workforce naton, kalma mga biyahe naton 50% lang. Muni mo na kundi madisgrasya kita, please lang mag-cooperar kita kay nakaya tagani nga magpahagan-hagan sa sulod sa isa ka tuig subong nagadinungol kita ti babudlay ina. Action Hotline. Ina nga mga development mga aksyon balantayan ina ha diri sa syudad sang Bacolod. Kay ini sila naga-coordinate ini sila dito sa regional IETF to national IETF. Kuno na mga posible tingin na himo nila ni man isla gusto yang nga mag damo pagid ang COVID-19 diri sa aton ka mas maglain pagid ti may mga recommendation sa pagkambyo sa aton sining qualification or quarantine status naton ti mabudlay ina bosos ko. Action Hotline. Last 9-11 na sa aton sining pagpangalagad, pagbalik naton karon digidugay, ara na siya. Ara na, okay na. Sige, mag-commercial pa ko tani pero unahon tani no. Ang aton sining patrol may balita mga kaksyon sini matinion. Ano ini? Amo ni Action Dorel ang bomb threat nga ini. Amo ni siya. Dali gid lang ha kay pasudlon ta patrol din ni mga bomb threat nga ini. May COVID-19 na kita nagdugang pa ni. Patrol Action Eden. Action Bray live kita di karon naga-report sa sang Hall of Justice mismo Action Bray. Kundiin may Action Bray no bomb threat bala nga natabo actually tanan nga mga
ni mga empleyado sa Hall of Justice subong man ang mga nagakadto diri action bray kag may mga nagkalain-lain nga tuyo diri sa HOJ ari tanan sagwa bangod sa bomb threat ni action bray. Actually ari naman di ang aton sini nga mga kapulisan, may other law enforcement agency pa man gani nga ari diri. Pero tigi na sure nila siya ang whole area bala kung ano gid man eh. Kag actually di ya magpa-interview pa siya mong sabahin pa na isang HOJ. Pero may ari kita di sa mga personal sa HOJ sa Gwa Kainay di talang na pagpangalanan makutong ta di bala si sir. Sir, live ka sa Action Radio Bacolod ng sir mga alas ano kamo Kainay gipagwa sir ma'am. Yung mga 8:10, di kami nga nakakuan nga maguluwa na kami. Di mo ito nagkikuhimos naman yung may kang magwa. Official info, sir, paano kamo ginpagwa? Ano nga message kinhambal senior, sir? Nang naagado namon sa ibang nga mga offices sa dalo, mo to nagbuwan sila nga may bomb threat, tapos nagbuwan sila nga maguluwa. At the same time, kami nag-iimos naman yung magwa. Hindi lang ko kabalo kung sa babaw sa third floor, sa third floor, kasi sila ang mas layo. Kami sa ground floor, kami nga po sa Zamon magwa. Initially din to galing nga officer, gintawag ni ko, no? Ang tawag din sa ama. Gid confirmation, pero sa labati naman do sa PAW. Sa PAW, Public Attorney's Office. Tapos, initial lang na, sir. Pero kay na, sir, pagwa, ano ning sitwasyon, sir, kinarangaran gid tawo, ang sitwasyon, sir, hindi man masyado, kay tungod nga aga pa, 8:30 man ga open, kag masulod mga litigants, hindi pa gid masyado damo ang tao. Nagdamo, kaya kay tungod nga hindi na makatulod, naginabot ang mga delegates, siguro lang mga litigants, matindi nga man nagdamo. Kaga mga personnel man yung mga time, hindi pa masyado damo tao sa sulod that time. Thank you, sir Raz. Action na bribe personnel from HOJ mismo nga sa subong ari dili sa sagwa. Kahit hindi na sigurado to sa aton sino kapulisan kag other law enforcement agencies nga clear to sa sulod action bribe kay hambal nila bisan threat lang niya malay mo kung tuod na or ano ang sitwasyon action bribe no pero ang gusto to mabalaan kung ano nga manner sa pagpahog ini tawag o kon text o kung ano nga sitwasyon action eden ano ma-confirm ni karon naton action bribe sa aton sino authorities kay hambal nila sa istorya kaina may nagtawag sa public attorney's office nga may bomba sa sulod isang Hall of Justice action bribe. Isingit ko lang iti kumusta ang distancing naman da subong bawnano nga mga tao naman. Guba ka naman. Sunod ko tani nga ihambal kaya naton siniya kapulisan syempre dumabugto naman ning ugat nga sa pag-remind nga magpabilin action bribe ang social distancing kay tikabalo naman kita whole block ni ay half sang block ni action bribe Hall of Justice mo. May entrance dito sa PIAC, may ari man diri sa PIAC Action Bribe Rayas ng LTO. Dire giniyadaan ng mga delegates si Action Bribe nagahulat. Kaya usually ang HOJ subong niya kung wala ka hearing or kung gahulat ka pa sa imo nga hearing, ara ka lang iya sagwa danay nagahulat. Kay subong action eden may ara na gid sang hearing dira mo unlike before nga may ara sang mga virtual hearing nga ginapatigayon action eden di ba? Oo, may iban action bribe face to face no. Kung makita mo action bribe, gatiyog lang abing aton sining nga Facebook live. Di kadamo gid action bribe tao ti syempre hindi mo man bala manigar nga syempre mga mali gid ang iban action bribe kung anong nagakatabo sa sulod. Kay actually may mga employees pa kag ang ara bala sa sulod action bribe especially mga building administrator nila kag ang iban pa man nga personnel pero ti syempre wala na sa may makasulod ari naman action bribe nag-abot man ang SWAT team may ari man di from BCMFC action bribe no may K9 kita dira may mga tawo kita nga maala mga mag-dispose in case gid man defuse rather kun ara ang bomba. Diri sa Gwa Action Drive, wala kita may nakita nga mga K9 units. Pero I believe ang balila kay na may ara na to kung Action Drive sa sulod mo nagamat-amat. Kaya nag-interview naman gani aton sini kapulisan sa aton sini building administrator. Pero tikabay pa mapabilin nga threat lang gid ini Action Drive no. Kaya di nagakahangawa ang tawo nga do nga gakatabo ni bala Action Drive nga COVID-19 tapos may amo pa ni. Sabotahe. Sabotahe ni mo ang ikong isa sabotahe ni pero ti kun sa PAW gid man halin hindi man basta-basta magimo-imo istoryada sila gon magpulhag ang ilang mga
empleyado da Action Eden? Yes, correct, Oh. Action Bright. Amo ni subong ang sitwasyon diri aron Action Bright nagtiyog ng aton sining Facebook Live kung makita mo. Aha. Ari lang ididiapon Action Bright mga tao sa sulod kaya nagahulat-hulat man sila kung ang may mga hearing di bala kumbaga kung bala ma-continue pa after nga masigurado Aha. nga wala sang bomba dire. O kung ano ang sitwasyon basi karon sa hapon totally closed ang HOJ o kung ano ang action nga sitwasyon. Budlay siniya kay COVID ya hospital ka pa niya kung sumigabong na karon maglalaya sa espiritu mo dapat yung mga lawas mo ma-dislocate sa Action Eden mo. Amo gina action bro, amo gina dati yung hambal nila. Bisan hambal sila threat lang niya pero hindi na raglag. Reaction bro may nag-abot. Sige. Nga from bomb squad mismo action bro no. Sustain lang, sustain. Oo, aran sila action bray kay ti una-una man tayo yan solo. Kay arin action bray may mga equipment sila gin papanawag actually. Pati mga machine nga arab lang action bray. Gani man amo na nga gusto ko hambal si mo kung may nagatitititit dapat pa medyo ulo adjust ka na da Action Eden ha. Oo. Di ay man action bray sa likod ng salakyan isang bomb squad may ara sang dako nga cage. Ari pag digurong K9 unit nila action bray. Ila man lang ni ka personnel from bomb squad tatlo sila. Kaga dalabing driver nila tanaw naton na. Ginatinguan tanin na action bray nung may storya ang building administrator sa HOJ galikit subong do medyo alang-alang pa kay naka-coordinate pa sila sa aton siniya bomb squad. So meaning sa sulod to subong ya MT na to Action Eden magluwas gid lamang sa aton authority. Yes, correct action bray. Pero sa HOJ ground, sa sulod sa gate ng action bray may pila pa ka mga personnel nga nabilin. Kaga kalabanan, pero kalabanan niya sa mga empleyado nagwa na gid action bray. Di ba Action Eden ang HOJ subong one exit, one entrance na subong? Correct action bray. Facing ka sa SOR nga bahin ang ilang apertahan dira. Oo, correct action bray. Kaga ti amo to kay ina hambal man sang iban nga asang employee nga naton nga pamangkot action bray. Nga ti aga pa mo mga alas 8:20 pa lang wala pa mayo tao sa sulod kiti kun imagine no action bray nga amo na ni oras sa tabo abi ti dako na tao sulod kasi may kasi mga stampede pa nga magluntad o kung ano nga sitwasyon action bray no. Kaya di kadamo gid isang tao kasi paghambal daan niya kung ikaw man di makabati nga may ara sang bomba action bray alangan nga mapaluming-luming kapag kung ano ang sitwasyon. So maghambal kita nga PAW Office Action Eden dito gintawag pero way man ang specific abi kun din nga room dira sa HOJ dito lang bagay nanawag. Ang PAW Office daw ara sa third floor. Facing na naman ini siya sa baybay. Yes. Third floor action drive ang public attorney's office. Na nagsulod na sa gate mismo sang HOJ. Ining salakyan sang bomb squad action Brino. Kagati do isa lang man ka K9 ang ila sinidala action drive. Pero ti knowing medyo do third tatlo ni ka floors action drive ang HOJ. Layo Action Eden, I'm sorry, layo nga aton nga patrol da ang connection ta. Medyo layo action break grabe gidi ang sa aton sining mga action no likawan gali nga mag-agi diri sa bahin sang dalan LTO di bala kay grabe gid action break ang traffic ang subong action break ang sitwasyon diri ang mga personnel ang mga empleyado nga ara mismo sa gwa bala sang HOJ sa sulod sang gate ginpagwa naman amat-amat action break siningon encourage gid ang tanan nga magwa nga wala gid may mabilin action drive. Ay nga may gatiner pa to sa sulod. May ara pa action drive. Na naman. May mga employees puto kay na action drive kagti may ara pa mga kapulisan basi do kadamo di kapulisan wala labot sa may nagabantay basi may ay subong gali action drive wala naman PDLP ginadala diha pero tinamo iya pun tawo action drive kasi siyempre kada branches may ara iya sang mga personnel mo may mga clerk of court etc. Kag tiari gidi sila ang parkingan di gani isang HOJ puno pa ya subong kag hindi naman sila ka dali bangod man sa dalagan man sang traffic di action drive sa Gwa. So far wala gyapon na panaog ginawlat-ulat ang mapanaog ng K9 unit ka masulod na gid mismo action drive no ang aton sining bomb squad gali kay subok ari na mas nagdamo ka nagigit-igit na gid ang tawo bangod nga may ara pag gali sa kilid kag likod action drive ang HOJ mga personnel
wala pa nagginuwa. Oo, ti subong aran ni ginapagwa na sila. Kay ti Kagina pa ni Las 8, way pas lang naghalenda. Anong ginahulat nila? Bonano? Pag-abot ng bomb squad, action bray nga, kwan. Pag-abot ng bomb squad nga, mo pang nag-initiate nga, mag-kwan sila. Mag-gwa sila action bray. Ari, isa lang gid ka K9 unit ang dala nila. Oy. So, totoy pa ni gali action bray. Oh. Masidi pa nakakwan, takod magsimhot na. Pero ari, di action bray, nang ara na, nagdamo-damo na gid ang pagwa di going sa aton sinusubong nga Ano area. man nagaliman, magtingala man tanang nga may bomb threat nang iban, da ituklod mo pa ipagwa da. Amo action break kay do nagahulat man sila guro kung anong sitwasyon o kung base ang iban na syempre mababa sila threat wala lang ni do base wala complacent action break ang Pero iban. hindi na pwede nga magbalik ka da or magstay inside ka da without the declaration sa aton senior authority nga safe na action eden, bonano man. Correct action break. Amo na ding sitwasyon subong na sibot ka nga dadamo patugali sa likod sa kilid. Damo-damo kaya galias ang mga nagapinungko lang sa kilid nido wala lang ni natabo pero sido kumbaga ang initiative kag SOP balatani kumbaga action break nga di whether tuod yun man or hindi but bomba is bombay action break mo. Yes. Oo. Kay action break nagpadala man kita sang pictures na gani kay do ka dugay gid sang tiyog gid sang aton sini nga po ano nga Facebook live pero ti subong ato na nagsaka ang action break ang K9 unit. Di ka dapit naman, di ka dapit da. Ari ko sa kilid gid action break sa entrance gid pala yon. Dalo distansya lang. Amo gid action break kay ang ibandaan wala Wait. pa nag Wait ta kabalo, action eden. Wait ta kabalo, ang tawag to sa PAW. Pero kung may ara gid man sa nagsabotahe da basi ang palayo lang bombara diya sa gwa blaya sang PAW blahaw. Tiding ka na? Sa gitna ng aksyon Nautod. sa harap at tunay na Action heads, pangyayari utod. sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Action eden ang balko kay na silingko bisan nga ang tawag to sa PAW sa sulod pero di magsalig sa gwa sang PAW da. Yes, deduction bride. Do, may-ari na tadigani tani point of entry pero do wala na lang ko nagsulod kay sirado daning close naka-gate. Base kaso por kaso palayo lang karumid na ganay. Hindi Base lang. do malang alam ta. Dapat gani, di ba nga tubang sang Itsuje da amo nang dole. Ano na gani nga tubang na gani? Oo. Ang yes, Department of Labor and Employment. Oo. Hindi ka lang sige. Kung makita Oo. ka siya dahil subong mo, umpisa umpisa niya ang K9 action drive para makita mo sa video natin. Sige. Amat halin diri from entrance action drive na di kilid-kilid mga kahimunan. Ginpasimbot na may ara action drive package sa gwa. Uy, May dokwan. din dapit nga gwa na sa entrance. Din dapit na Sa entrance sa sulod na to action drive sang sang sa gate. Itsuje mismo. Ginasimutan subong sang aton sininga K9 pero we understand action drive kung may makita or masimutan ng K9 nagapungko ni action drive. Dali gid lang action eden. I'm sorry gina-interrupt ikaw. Kay nga mga tao ara gyapon sa tubang na daw. Dapat gin palaya sa natos sa may San Juan Street na da. Kung makita mo sa okay naga-video man sila sang ila. Di ara klaro may package ang balmo tapos ara kapay mo ga musim-musis tubang da. Ngano mga tao naman. Action drive ang iba niya na sila nagakaladlaw pa diyo. Ay enjoy sila. Oo. Video sila tanan nag-enjoy sila nga makita ang ito action drive nga nagasimot-simpot o ano ka sitwasyon. Bagos la kita sang ido nga ginaatiman todo nga nagasimot. Ay nano. Action drive yung isa-isa gidi palibot. Diri daday palibot action drive sa building sang HOJ no. At action drive kung makita mo sa atong video. Then after ni may process man sila action drive mo halin diri sa Adalom, sa Gwa palibot kag masulod naman first floor, second floor, third floor amon action drive. Dan man di sang aton
pila ka personnel sa bomb squad mismo, sila man mismo action bray nagalingi-lingi man sa babaw kay tinyari di mga pwede ba action bray or mahimo nga tungtungan sang bomba abi kung may ara gid man. Pero amo di sa action bray pa na sila sa unhan. Okay. Entrance ba action bray lapit sa LTO ayon. Ara na to sila dapat action bray subong. Kaya kabalo naman kita nga daw may ano na din hilamon bushes bala sa kilid action drive. May mga tanom, elefantan, dito medyo damol inakag stiff. Gina sigurado with action drive kay base in soko yung dilin or ano kasi question. Pero we are hoping and praying action drive. Nga wala lang. Na napabilin gid nga bomb threat lang dito. Just to be sure. Yes, ang aton karon ni imbestigahan Direction Eden, may ara bala sang ihiring dira today nga mga prominente nga mga personalidad nga dapat ihamper ini, no? Dako nga pamangkot ina. Correct. Isa man na action drive. Oo. Kung anong schedule today, kung may ara sang mga tuod, mga dalagko, mga personalidad, ay natala na ngay hearing di subong kahit nagligad ya. May ara action drive. Actually mo, may mga branches nga nagapatigayan sang face-to-face. May ara ya sang paagi man sa Zoom action drive. Pero we don't know kay titingwaan sa gid karon nga maka-interview kita from Hall of Justice mismo but sa subong do alang-alang pa kay we understand nga ikabudlay action unahon sa nila pero subang nga radiation by naglibot na kay dito ara ko makita mo action by ngay pila pagyapon sa mga empleyado nga ara sa sulod action by. Action Eden, concern ko sa mention mga package, din mo to lang ginakita ang giligad kagina? Action by i-zoom in ko gamay. Sige be. So sa kubag lang siya action by. Okay. Sa entrance ini entrance. Oo. Sa hagdanan ba antes ka magsulod sa main gate entrance ng HOJ. Kumbaga pagsulod mo daw sa ilang pader dira gid mismo. May walking distance pa. Walking distance action drive. Ara makita mo do sa kubag siya pero tigin simuta naman kay ina sang K9 na wala man nagpungko action drive. Anong duag sini? Color blue. Blue. Ara action drive tupad sang mga tubig nila. Pero pamangkot ano na sino nagbutang? Amo nang pamangkot da. Amo action drive kay actually nagpamangkot tani sa gwardiya dire. Galing kay wala man sila action drive sa kwan. Ano ni hindi ni basura? Ano ni? Ano ni gali daw bag ini siya kung gid sako bag gid action Eden ano gin bakal ano Oo kay kung wala lang na di action bright ani kuha na di sang tag-iya kung may tag-iya lang man na di tini budlay ini ang tupad na mga tubig ini mga tubig action bright di subong ga sinakuay naman di kay nag-remind liwat ang aton sini nga authorities nga gwa daday kapilaran ni action bright naghambal nga gwa gani ang mga wala sang labot. Wala obligasyon dabla. Oo, subong rin naman kung may mga gwa ang iba may mga nagasulod man. Nagasunod amo man ang sunod-sunod sang iban kay sige man action break video do wala. Kung si Kwan pa kilala ta sunod do media man sila. Amo na action break nga do nalipatan bala nila nga magpaminsar sa nila safety. Oo nga mapatay da sila ya kung magsigabong ina karon ano man nga mga tao. Amo wala ding gwardiya pa na action ba nga gwa gani basi gusto nila tawgan ta fire truck da kag piswita na sila na ano man sila man. Ari kuno bag na suspected. Imagine mo din kadapit din. Action drive nagpalayo kita ang palayo. Suspected ari sa kilid action drive raya. Dali gid lang dali gid action Eden. Ang blue to nga bagin pabayan nila wala man lang ginbutangan sang cushion ato abi dito to masigurado. So dili sa kilid sang dindapit nga porsyon sang HOJ action Eden. Right, sang LTO action drive nagtabok kita di sa may dole ayon no para medyo layo-layo kita. Pero ready action drive kung suspected nga ginapangita sa kung din ayon. Kay basta reaction dry ayon sa LTO di bala. Ginano pa ng mga tao dayo lalayas na kamuda. Ay nano nga mga tao. May tama ko gani sa reaction dry nga. Ma'am kung kaso ginambalabaw palayo lang kung may ara gid man. Hindi ka kadalagan.
Dali. Ya kay bumba niya. Na, ano nga sitwasyon? Ari na action bray sa kilid. Ginasundan. Pero ari lang kita sa layo. Ari kita sa bukdalan. Nasundan sa action bray ang K9. Ano tong bag? Anong color sa bag to? O hindi na makita action bray. Kaya daw medyo ara sa likoon gawa. Sa Okay. HOJ ko makita mo. Kag ang action bray, ang gate sang HOJ medyo may kuan mo. May baral bala. Ari, may ari. Pag hindi galing, yan nagaling. Pag hindi sa likod, di action bray. Ari action bray sa may likod ng mga portion sang sang HOJ. Kumbaga, kung dito kabala sa may lagoon naman dapit, di rin sa may zoo. Ding-ding, sang zoo ni Balakbay. Okay. Ari din sila sa likod, subong. Kahit medyo do damo, di kwan, ng basura, Balaction Bray. May mga, lagi ka mga, may gamay nga do balay-balay, Nga ari do sa likod, nga ti ginusisa mayo, kay base nila, dire mahimo, ginbilin man. Dapat ang nga street gani gin close na to sa piyakag-piyako nga way sa may makalabay da i-secure ang area. Correct, action bray, kasi subong mabaya lang din kwan, ang labay-labay man sa maslakyan. Pasensya gid pero ato nakit-anta man ang posible nga dapat i-close na para ma-secure ang area pagwao ng mga salakyan da. Correct, action bray, may ari man dito ni mga bitaw kag kapulisan, pero I don't know kung sino pa go signal gid ang ginahulat nila. Kasi Mayor Bing pa. Nga i-close ang from point to point nga portion action bray. Ang inindalan. Ano na nga street na gani Doon di ka na nasunado? Mangpatabak mo na diga. Nga street. Sir, ano na diga nga street, sir? Naga-monitor ka mo maka-action sining bang threat sa HOJ. Reduction Eden Abuso. Ari kita action bray subong sa tubang gid mismo sang HOJ. Pero naglibot patuliwat ang gwardiya. Kasi bala daw dalaman to mahog action bray ang hambas ng gwardiya kay nga ari sa kilid ang suspected nga bag dula magkita diyo. Nga may tiniran silang suspected bag action bray galing kay tiko. Hindi na pwede action Eden nga mamahog kaliwat ikaw da karon subject sa investigation. Correct. Galing kay do kagina pa sila go action bray naghambal di sa mga tao. Pero pag hambal to action bray nga may suspected ang tao ga pinuwag na nagwa sila. Yung naglimpyo. Oo. Subong action bray may nagabot naman di sa kavan puro mga PDEA agents. Nga mabulig man di action bray sa pag-secure man sang area. Pag basta buto nakita ta kay action bray do isa lang gid ka K9 unit ang ila sini nga dalati sa buon dito karon ang ido. Hasta to sa third floor action bray. Ato na sa sulod subong. Ato na. Naglibot pa action bray sa whole block sang kwan, sang HOJ. Wala pa kasulod sa building mismo. Kaya ang sa likod nga part, medyo do damo pag action bray sang basura. Kaya mo tong, do mga scrap bala action bray sa likod. Kaya mo tong isa-isa, kag usisa ginila action bray. Kasi subong, ari man lang di Japon, ang iba yung mga tao action bray. Kung ari ka dito maugtas kagin. Kaya nagsinalik naman sila. Ara naman sila, gusto lang pahugo na naman liwat. Kabudlay bala action bray, kaya walain karon kong pahog, wala karon kong magtutuod. May mga wala labot action bray sa mga pandaan. Anong kayamanan gid na ulikdan nila man? Bonano na. Wala labot sa mga personnel dan action bray. Yung mga vendors kung maglabay dire. Mawaligya May ka? vendors didaan sa action bray. Ang ilang ang mga kwan sa mga baligya. Mayo pag ang mga vendors nga sa gwa kay ilang nga baligya ginbayaan na nila. Sila mga personnel yara sulod. Pero ti action bray nagsulod na ang K9 sa Hall of Justice. Ikaw naga-video sa kagalingon mo? Yes, action bray. Oo. Okay. Kay para mabatian balas natin sining mga action. Balikan ta section Eden Abuso mga kaksyon.
ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Una sa balita! Una sa aksyon! Balik Action Eden. Yes, so Action Bray, nagsulod na nga aton sinita kinaintunet ang aton man nga bang squad kay natapos na nila libot ang the whole of the mind ng sining Hall of Justice. Okay. Pagti, may mga personnel ang building administrator mismo kay na-identify siya nga siya tong building administrator kinamangkot man ta kay Action Bray mo galing kay wala pa ginhatag ang pangalan nga siya tong possible karon nga mahimo naton na interview Action Bray. Ari Action Eden, no? Kung nang muno ko to si mo kagina, wala man lang mga yellow lines da, mga cautions, mga control. Mismo ang isa ka hipis ang pulis naga-intra di sa aton hambal nga dapat may mga cordon na may mga identified area na control. Wala gid Action Eden. Wala yung Action Bray, di mo na gani ang balila, bam, threat man ni gani, wala man na diya practice or wala na diya naga-shooting. Kaysa ngalan palang guro nga street lang, amo na guro nga gapasimple lang sila, hinali, sumigabong, na karon palayo lang, ti bahala, amo da. Amo gani Action Bray, kag do mahambal, gid ba lang nga do Pinoy gid mo. Manilag pa iya mo. Manilag pa ya kag magtaya, pa Action Bray sa cellphone mo. Kung malobat ko di karon, kay man nga mga media, hindi kini bawadan video Action Bray kay kadamo diri sang mata. Amo nang point bisan iban, ang mga guards man di bisan mga naka-insindi man bala kun tani Action Bray. Pagambal nga bomb threat is bomb threat Action Bray. Di mo man mambala, oy, ari nang kumbawan to, 3 lang. Malayo ka mo danay, ha? Okay, malupok na. Oo, na iniiya ka mo na Action Bray, no? Pero we don't know kung ano pagidya ang agenda di sa iba. Ari Action Eden ay sa mga tao da nga nagatililindog nga hindi man tuman kalayo. Abi pamangkot da. Ma'am, way ka mo hadlock? Ate ako sila Action Bray sa sulod. Medyo panaway ang guard magtaya-taya tas ang kwarto sa sulod. We understand. Kita man Action Bray, caution man kita. Kaya base balay nali. Karon we don't know kung ano yung puntot sa iba na medyo nagakolokad na pa sila. Kumusta na tong suspected nga tong in-mention sa gwardiya? Wala man to Action Bray. Nagsulod naman to sila ang K9. Wala naman to kay well-trained man Action Bray mo. Ang atin siya K9. Kabalo naman kita nga, as we mentioned, balakaina, as mention natin kaina nga, nagapungko ni ang ido kung mayara, may get suspected bomb, the Action Bray. Pero ito nasubok sa sulod. Kabala ka Action Eden, why nila na-anticipar? Like for example, na nawag to sa babaw. Pero why kabalo, ara gindasok ang bomba sa mga salakyan, inahong sa tubang nila da? Correct, Action Bray, kaya puno di, ang parkingan. Nga kilala na nila tanan ang mga salakyan nga nagaparking da, kay attorney ni, ang isa ni kay Kwaniho, muni-muni kilala nila na da, basi maging bilin da nga salakyan kag may unod nga bomba, ti suicide bomber abi or nga sitwasyon. Correct, Action Bray, ambot lang kay bisan ng mga media gana Action Bray ko, hindi lang yan na di ano, sila na lang mag-report mo. Basta ikaw yap, layo lang da, hindi lang gin magpalapit. Kabalukos ang distansya mo kitaan ko di subong para la puway gid problema. Yes, Action Bray kay bala bisan sulit-sulit ni mambal ta threat Action Bray. Mambal sila pamasog lang na. Kita kong litang ping video mo sa gwardiya. Ang gwardiya ara na sa sulod sang ground area nila, ground zero da. Pero ang kuba-kuba sang dugan na hindi hamak kaling kiti obligasyon na nila. Correct. Amo gid Action Bray kay kina gani do kulang lang guro pang bakulo na lang nila ari sa sulod kay kaina pa sila naga-remind nga gani ari Action Bray may iba naman nga naginawa naman tapos nagurong iban sang pangusisa man o ano nga sitwasyon nila galing kay sorry ha sa aton siniwagatan galing kay kita bala Action Bray ang thinking sang tao. Hindi ko bala ma-control bala Action Bray. Siyempre, hindi nila the usual nga nagakatabo Action Bray mo. Iban, tuod, hindi mo man manigar nga mamangkot sila kung ano, ay ano ni man, paano ni ano ni ang sitwasyon, o kung ano ni ang himuon nila, abi, tanawon taman, kaya do interesado man ako. That's why nadula na sila huna-huna. Nga, ay, bumba, nagali ba si maglupok karon
si mabili ng isa ko ka tiil. Na amo na bala action bray nga sitwasyon. Actually wala pa di I believe action bray ginhungod ni nga wala ni gin patandog di mo ang mga salakyan action bray. Okay. That's Pwede- why. That's why nagmuno ko sa imo nga hindi na masaligan da kung ano nga mga salakyan na da basi may gintanom na da palayo lang ano nga sitwasyon. Oo. Posible Correct, gina action mo. bray. Oo, sila, puno din na action brayo. Ang wala labot, isang parking spaces. May pagidya mga nakapark sa kilid ng bala. That's why nga kita pa siguraduhon gini. Nagsulod pa tong K9 action bray mo. Nagsulod pa to, wala pa na usisa, isa-isa ang salakyan diri action bray. Ti kun may ara gid man palayo lang, ti kung kuan kaya kun suicide bomber kaya kun manug planta ka magidra sa bomba bisan diin mo na lang na di ibutang niya kung amugin man na yung tuyo mo yung action bray diri pero we don't know sa liwat sa action bray mo tong hambal mo big point dito nga sino ang may hearing dito karon or ano gid yung tinutuyo nga may bounce threat diri sa HOJ sa amo ning adlaw sa amo man ni action bray nga oras. Maroli pay man tanga nag-bomb threat sila kay nanugid pa sila. Maka-preparar pa mga tawag son eden kung may ara gid man. Amo ginaya kisa action bray mo. Kaga we don't know kung kabay pa nga mapabili ng gini pa ano gid yang punto to yasang Nanawag. tinuntre na iya nga manawag kag mambulabog action bray. I-locate ta ginto karon ang nakasabat gid la sa telephone or nakabasa sang text anong manner sang pagpamahog abi. Correct action bray kay with the advanced technology subong. Sigurado kay action bray kung may call register na abi ang kuan. Are action bray mamangkot. Sige. Ay wala na ano na siya. From to sa tani from personnel action bray pero naka-interview na man kay pagti wala gyud po si siya initially pa man lang to nga from PAO office action bray. Mediation board. Okay. Schedule ka ba tani, sir? Wait po ka. Amo na i-confirm ko sa may salakyan nga ginpagwa na di action bray. Okay. Wala na inausisa niyo. Sino tong bagulang? From mediation board action bray sa Babaw. Ano to kuno? May oras sa tama isang kuan man action bray sa kinahanglan diri sa HOJ galing kasi nakibot man sila. Sa natabo sa ning sitwasyon. Actually action bray may private car nga nagwa. Okay. Galing kay tido I don't know wala pa to na usita. Nga ginpagwa lang to sino to sino to man? Walang action bray do from Managoro. Dalang ay sorry. May nagiginawa na di action bray nga mga salakyan. Wala rin na usisa sa ngatan sin nga K9. Hello. Pero we don't understand kung nga gin pagwa na ni sila, gin clear na ni sila action bray. Wala pa man. Wala man dyan pag panahon ko dyan. Magamit niya dyan. Sino nga judge to? Isa to sa judge action bray. Sorry, wala natin na identify. Pero tayo yun lang ako ng ilang pagpanaog. Kisa action bray ako ni nagakandak pala ang aton sining mga bank fraud sa other law enforcement unit. Ako ginangabulig action bray mo. Ang ginatawag bala nga do drill bala like sa puno, kung may matabo ng mga linog, amon action bray sila kay na although nga jutay pa lang ng mga personnel pero ting iba na apply kag knowing nga threat action bray ang iba nag unpat din follow man action bray sang ilaman sini nga process. So far, I don't know nga or ano pa ginahulat ng signal sang iban base ni ari na ding puno-puno nila karon nga magambalang pliyado nga okay tanan wala puli. Sang trabaho karon sa hapon. Tanan puli. Kay subong action bray ari pa di gyapon tanan sa tabok. Ang mga employees action bray. Kay mostly sa mga amo sini nga hitabo action eden 24 hours ginaya nga hindi pag pasudlan tawo para ma-secure gid mo. Kay hindi man ni matultulan gid tanan sang ido. Yes, correct action bray. Kaga syempre hindi man niya
ano ni, hindi man yung bala perfect man yung action drive wala tanan. Oo. Kag di, kaya man na di mga kasulok-sulok. Kasi syempre kung may ari man gid, may nagtanom di sa ba, syempre gin surveillance yung maning area. Gintunan niya man ni, kundi niya man ni butang diri kung ano nga sitwasyon. Oo. So far action drive, basta nagsulod na to ang K9 wala ta kabalo kung first or second floor na o kung ato na sa third floor anong sitwasyon kaya wala pa gyapon kagwa ari lang kami gyapon action drive mismo sa gwa sang gate ha kay we understand for our safety man kay sa tanan action drive syempre hindi man kami dito magpalapit ka magsunod-sunod man kaya di ang aton tuya nga bomb squad action drive naka full gear tuya mo kung may ara gin man dira nga may mag action bright protektado ya ang ila sin action bright nga kayong lawas. So for action bright ang maton sini kapulisan nagakuan man dire nagabulig man bala sa pagkontrol sa area crowd control pero ti subong naagid gyapon action bright ang mga motorista pero may bitaw lang nga nag-adjust ng traffic nga sige go na hindi na maghulat hindi na mag-usisa kay sigurado subo action bright na kuani mo ngin kulbaaning bilog nga bakolod subong nga nakapati isang balita nga amo ni action bright ang iban may mga nagapangisog pagidya nga ano ba naga-usisa action bright kung anong sitwasyon mo kaya di ko tanawon mo baga do teleserye bala action bright abi ni nga talaga shoot may nagahambal ng ibang ganito sa dawalantaw lang sila ang shooting ka pelikula ho way nagahalalin oo pero nang wala di si wala di si Coco Martin ha si Gardo Dalisay oo wala di siya area mga action si Eden Abuso lang ng ara da oo basta I know na napangamuyo man isang iba na action bright nga makabilin gid nga threat lang to action bright kag tita kung tanawon mo do kakululbahan mo action bright kay COVID-19 pandemic na tapos ni amo pa niya nagakatabo yes kung ano pa nga mga sitwasyon sorry sige. Action balikan ta section Eden Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Una sa balita! Una sa aksyon! Action Eden, amo na lang ni Diyahon ta, no? Para ang aton sininga ato si Action Hands na pulo pangilay di sa aton. Medyo damong kargada niya diri. So, kung may aragin man Action Eden sang may interview tada karon paki-feedback lang diri sa studio para ma-live naton if in case na karon ang mga update sa Action Eden. Yes, standby lang kita diri sa area tugtog nga ma-clear na gid ang area man Action Bray. Kag sa tanan naton sini nga mga action na uliligan naton pangamuyo tanan nga this will remain as a threat kag hilway gid ang tanan Action Bray. Yes, Action Eden. Go ahead. Live diri sa gihapon sa Hall of Justice Section Eden Agosto una sa Balitaw na Action. Sa Bacolod, Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Nag-extend kita for 25 minutes mga ka-action bangod sining isa ka bomb threat dira sa Hall of Justice diri siyudad sa Bacolod. Action Hotline! Hindi na magliso sa inyo sini mga radyo dira focus lang sa kwan man sa aton sini nga live sa Facebook paki-check all the time kay sa Action Eden nagabantay lang sa sitwasyon sang area and we are praying nga ini threat gid lamang pamaho gid lamang kag wala gid sang bomba dira. Action Hotline! Ay ini nga mga tawo ay gid himuon sa kabuhi mamahog pagkatapos we don't know kung anong pinaka point niya sini and check ta balik karon kumusta ang it's UJ ano ba lang mga naka-schedule dira nga mga hearings abi Action Hands base may mga prominente din nato malikawan base may mga tao dira nga hindi gusto i-hear subong this morning or may mga tao abi nga ihampered ang ano nga situation dira abi or base may ara sang panunto lang gid isa man niya action isang Action Hands base bla may ara sang isa ka van to sang PDEA ato to tatlo tiway takbalo anong sitwasyon. Action Hotline!
amo nang aton tukibon karon kung ano gid ang anong sitwasyon dira sa HOJ nga ang amo ning sitwasyon, no? May mga rason na mo mapulupamahog kranda for what? Oh, kon oy nano. Sige, pakaronan ta basi isa man ang action hands. Dilatar, delaying tactics bla. Sa ining kuan mga kaksyon ining hearing abi or ano nga sitwasyon sa PAW dira ti PAW ang gintawgan. Opisina sang PAW, Public Attorney's Office. COVID-19 patasubong natigin na to nagkalagula mga tao to may mga nag-alalabot yang rin tuhalin. Ang iban to ay pato face mask, ang iban to ay face shield, mangusyoso. Ay nagdugang kamoy sa problema sang tao ka gobyerno. Last 9:51 ang aton oras ti lapaw na naton sa ngalan sang regular nga Anchor Man Action Artay Hupon ini naman sa Action Brian Morden. Batutok lang kabuna, talos kita nga nagpangalagad kay Action Artay Hupon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good morning. God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,